Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, no organized crime group in Western Visayas suno sa Police Regional Office 6. Suspetsado sa pagpatay kay Ex-Kap sang Ingore, Lapaz, Nadakpan na. Suspek may anay Sampaw-sampaw nga kaso. Defensor ginbaton ng First Mobile Clinic for Iloilo Province halin kay First Lady Liza Marcos. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ginkumpirmar ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki nga wala sang organized crime group nga naga-operate sa Western Visayas. Ini man ang rason kun nga nagapabilin nga malinong kag mataway ang peace and order situation sang rehiyon. Suno kay Wangki nga wala sang insidente sang bank robbery, kidnapping, hijacking kag other high-profile cases nga natabo sa rehiyon. Ginpasiguro man ni Wangki nga masustain ang kampanya ilabi na nga magasulod na ang months paagi sa pagpasangkad sang police visibility kag anti-criminality campaign. Si Wangki ang dinapit nga bisita sa kapihan sa Bagong Pilipinas nga ginaorganisar sang Philippine Information Agency o kon PIA Region 6 kagapon nga aga. Ang suspetsado sa pagpatay kay anay Barangay Kapitan Ernie Poral sa Barangay Ingore, Lapaz, Iloilo City ang nadakpan alas 7:30 sang gabi, Agosto 5 sa Girado Street, Magsaysay, Gimbal, Iloilo. Ang mga nadakpan ginkilala nga sa Nilo Gastil Guardaya, 39 anyos kag Jerson Hemperoso Gintapaw, 35 anyos Lunsay Pumuluyo sa Barangay Igkokolo, Gimbal, Iloilo. Ang madinalagon nga pagdakop sa mga suspetsado na tigayon paagi sa koordinasyon sang Gimbal Municipal Police Station, Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, kag Iloilo City Police Office o kon ICPO. Sa interview kay Police Captain Marlon Perez, ginpahayag niya nga ang mga suspetsado nadakpan samtang nagasakay sa motorsiklo padulong sa Tigbawan. Nadakpan sila upod ang motorsiklo kag iban pa nga mga kagamitan. Na-recover sa lugar ang isa ka motorsiklo nga lain sa ginusar sa pagpangluthang sa Baldoza, Lapaz, isa ka bag nga may sulod nga mga butang nga pareho sa nakita sa CCTV footage sa tion sang pagpangluthang kag isa ka 9mm nga pistola nga lain sa armas nga ginusara sa pagpangluthang suno kay Perez. Ginpanginwala gid ni Nilo Gastil Guardaya nga isa siya ka hired killer kag nagpakig-angot siya nga ara siya sa ila balay sa Barangay Igkokolo, Gimbal kag nagapangsirahi kahoy sa tion sang insidente. Dugang pa niya nga kaupod niyang iya nga asawa kag mga kabataan samtang nagapamati sang balita parte sa pagpangluthang sa Barangay Baldoza, Lapaz. Si Evangeline Poral, asawa sang anay napatay nga Barangay Kapitan Ernie Poral, naghambal nga si Nilo Guardaya ang nadakpan kag gin-identify nga suspetsado amo ang nagluthang kag nagpatay sa iyabana. Sa adlaw sa pagpangluthang, pagkatapos magkape upod sa iyabana, nakita sa CCTV footage sa Magdalo, Lapaz ang isa ka motorsiklo nga nagalabay una sa salakyan sa mga Poral. Suno kay Evangeline, may lalaki nga nagapundo malapit sa ila balay sang ginhambal nila ang CCTV footage. Si Police Colonel Kim Legada, Director sang Iloilo City Police Office, naghambal nga ang pag-backtrack sa mga lihok sang suspetsado paagi sa CCTV footage kag sa mga deskripsyon halin sa mga operatiba dako nga bulig sa investigasyon. Si Nilo Gastil Guardaya ginadudahan man sa isa pa ka pagpangluthang sa Barangay Villa Anita City proper sang Marso kag may 4 ini siya ka kaso ka kriminal. Lakip na ang kaso sang pagpatay sang Marso 17, 2024 sa diin napatay si Raniel Lazaro sa Villa Anita City proper suno kay Police Colonel Bayani Razalan, Director sang Iloilo Police Provincial Office. Ginkumpirmar ni Police Captain Rocky Jimeno III, hepe sang Iloilo City Police Station 1 nga base sa circumstantial evidence kag pag-ila sa mga testigo, ginsampa ang kaso bato kay Guardaya duha ka semana antes ang pagpangluthang kay anay Barangay Kapitan Ernie Poral. Si Guardaya ginpasakaan man sang kaso para sa vehicular accident sa Barangay Supa, Tigbawan, Iloilo sang Enero 17, 2013, estafa case sang Mayo 10, 2013 sa Barangay Igkokolo, Gimbal, kag paglapas sa Forestry Code o kon illegal logging sang Mayo 22, 2013 sa Barangay Mambiranan, Kalinog. Samtang si Jerson Gintapaw atubangon ang kaso nga obstruction of justice para sa paghingabot sa mga pulis sa pag-aresto kay Guardaya. Ginapila ni Guardaya sa Iloilo City Police Office nga magpatigayon sa matuod kag patas nga investigasyon. Gindayon naman ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo City Police Office para sa madinalagon nga pagdakop sa mga suspetsado sa pagpatay kay anay Barangay Kapitan Ernie Poral sang Ingore, Lapaz.
Ginbaton na ni Governor Arthur Defensor Jr. ang labing-una nga Mobile Primary Care Facility o kon PCF para sa probinsya sang Iloilo halin kay First Lady Liza Marcos sa Cebu City sang Lunes, August 6. Kaupod ni Defensor nga nagbaton sa mobile clinic amo sa Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro C. Quinyon kagin present man Sunday Department of Health Secretary Teodoro Herbosa kag DOH 6 Regional Director Dr. Adriano P. Subaan. Ang Mobile Primary Care Facility ang nagaunod sang X-ray machine, ultrasound, laboratory equipment, among others nga pwede gid ma-avail sang residente kag katuan sang Mobile Primary Care Facility. Ang paghatag sang national government sang mobile clinic sa province ang pagsunod man sa ginhambal ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang iya Third State of the Nation address o konsona nga ang tanan nga provinces sa country ang hatagan sang mobile clinic. Sa interview kay Quinyon, ginhambal sini nga sigurado nga mas mapalapit kag mas accessible na ang pag-avail sang residente nga makabig, underserved and malayo nga laputon sa gina-offer nga health services sang Iloilo Provincial Government paagi sa mobile clinic. Pareho sa mobile dental vans ang IPHO nga madamo na sang nabuligan, nagapati si Kenyon nga very useful gid ang mobile primary care facility bangod nga maka-augment ini sa district hospital sang probinsya sa pag-provide sang basic health service sa patients kag mga residente. Para mangin effective ang pag-manage sa mobile clinic, ginpaidalom sang DOH sa orientation and training ang mga doctors, nurses and medical technologists of IPHO recently sa Clark, Pampanga. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.